I have raised children and brought them up, but they have rebelled against me. Kabay ang Ginoo, mag-aaman sang aton nga mga tagipuson kag panghuna-una abyan sa aton nga pagpamalandong sa sini nga bahin sang balaan kasulatan. God's inspired revelation. Ang Dios nga nagtuga sang tao pero ang tao nagbato kag nagpakasala batok sa iya. Buot o kung gusto sa gihapon nga makig-angot sa mga katawhan, bisan nga sila mga makasasala. Ang gintuga sang Ginoo sa creation, sa aton palibot, nagapahayag nga may creator. Ang paghatag niya sa iyabugtong anak, isa kadako nga tikang nga ginhimo sang Dios agud nga makapanumbalik kita nga mga makasasala dira sa iya. Kag ang Dios naghatag sa aton sang balaan nga kasulatan. Ang Old Testament ginhatag ini specifically, especially sa mga Hudiyo para sa aton. Kung sa English pa, the Old Testament was written to the Jews or to the Israelites for us, believers in Christ Jesus. Nakita ninyo ang distinction o kung ang kalainan sinang mga katawan sang Israel kag diri sa aton nga miyembro sang lawas o kung iglesia ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang Dios naghambal pinaagi sa sining balaan nga kasulatan, dapat o kung kinahanglan nga aton tun-an ining ginpahayag, ining inspired Word of God sa maid-id kag sa mabinantayon nga paagi, agud nga kita makahangop kag makapangabuhi dira sa kabubuton sang Dios. Abyan si Isaias, isa sang pinakadako kag pinaka maayo nga propeta sang Dios. Pinaagi sa iya mga palananawon, siya nakabaton sang minsay halin gid sa Dios, nanungod sa pagabuhaton sang Dios sa mga katawhan sang Huda kag sang Jerusalem. Ang iya prophetic ministry last kini mga 60 katuig sa idalom sang 4 ka mga hari nga gin-mention diri sa balaan kasulatan, si Oseas, si Jotham, si Akas, kag si Ezekias. 4 ka mga hari. Pero ang ginpahayag sang Dios sa mga katawan pinaagi sa kay Isaias nanungod sang magakatabo sa iya nga adlaw, nag-span man kini sa dako nga kaagi o inagihan eksperyensya sang mga katawhan sang Israel. Si Isaias, pirmi ni siya nga ginasambit, ginakot ni siya sa New Testament nanungod sang una nga pagkari sang aton Ginoong Hesukristo kag sang ikaduwa niya nga pagbalik nga ina palabuton pa, kag amo nang ginatawag naton second coming of Jesus Christ. Ang importante abyan nga kung ano ang ginsulat kag ginhambal ni Isaias sa Old Testament kag bisan pa sa mga Old Testament prophets, nagatudlo ini sa aton nga ang Dios mismo naghimo sang unang nga tikang, nagpakig-angot diri sa tao, pinaagi sa sining mga pulong. Si Pedro nag-affirm sang realidad sinang ginatawag naton biblical prophecy. Siling niya sa 2 Peter 1:19 up to 21 sa isa ka English translation nagasiling,
So we have the prophetic word strongly confirmed. You will do well to pay attention to it, as to a lamp shining in a dismal place, until the day dawns and the morning star rises in your hearts. First of all, you should know this, that no prophecy of the Scripture comes from one's own interpretation, because no prophecy ever came by the will of man. Instead, men spoke from God as they were moved by the Holy Spirit. Anong but silingon sa sining tatlo ka mga bersikulo abyan? Importante ang revelation o kung ang ginpahayag sang Dios, kag hindi kita mato-mato sa pag-interpret sini, kay nga ini nga mga kamatuoran aton mahangpan kung aton ikumparar ang iban nga mga kamatuoran nga ginpahayag diri sa iban nga passages sa Scripture, kag magagwa, magalutaw ang husto nga pagtudlo o kung doktrina. Ini nga mga kamatuoran abyan, hindi ni tungod kag pinaagi sa abilidad sang tao, kay ang revelation, ang balaan kasulatan, natuga ini pinaagi sa pagdumala sang balaan nga espiritu. Hindi ini bunga sang panghuna-huna o kon mga ideya lang sa mga tao o kon mga propeta. Ang mga alagad sang Dios nga nagsulat sang balaan nga kasulatan, sugod dito sa kay Job, sa kay Moises, sa mga hari, bisan pa sa kay David, Solomon, kag sa mga propeta, kangay abi sini sa kay Isaias, sila gin tuytuyan, gindumalahan, kag gingiyahan o kung gintudluan sang balaan nga espiritu, nga ang matag pulong nga ilagin sulat naghalingid sa panghuna-huna, hindi matungkad nga kaalam sining balaan nga espiritu. Busa abyan, tungod kay ang Dios naghambal pinaagi sa balaan kasulatan, aton tun-an ining inspired word of God sa maid-id kag sa mabinantayon nga paagi, agod aton mahangpan kag makabuhi ang pulong sa Ginoo, kag makasunod kita sa kabubuton sa aton Ginoo. Kabay aton ini mahimo sa sining adlaw. Ako si Pastor Epaphras nagasiling nga ang Dios nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. Madamo gid nga salamat.